Aribalantayan, 11 Piyaya Festival sa bugos ng Western Visayas gidlunsar sa Bacolod City. Piyaya, igaduso man nga manginisa cultural icon sang syudad. Yaring balita nga aton gintutukan. Kilala Bacolod City sa manamit kag matamis nga piyaya. Isa ka sa isang toasted flatbread nga panyamis nga napuno sang molasses sa ginakabig simbolo sa sweet smile sang tagsa kabacolenyo. Bukod sini, isa ka Piyaya Festival ang hiwaton sa bunga 2024. Kabahin sa okasyon ang pagdeklara sang piyaya sa Bacolod City nga isa kasahi sang cultural icon kag gastronomic delicacy nga ginapabugal sa Bacolod City. Madumduman nga una naging deklara bilang cultural property sa syudad ang Chicken Inasal Bacolod Style. Wala pa. Bali ang aton is only a food festival here in Bacolod City. Amo na siyang mas kanamit yun food festival. So it's general but specific na siyang piyaya. So it only promotes piyaya. Isang pamilya Velian sa nagaluto sang piyaya sa syudad. Kung sang una sa kalaha lang nga ginahulam, ginaluto ang piyaya, subong kapin 200,000 na kapiyayang ilang ginaproducer kada adlaw. Sige lang, testingin nyo lang. Wala ang pagsugod sa negosyo, hindi taman ginahambal. Importante, ga-income lang, wala lang perde. Ginakabig sa Bacolod City LGU nga isa sa mga negatibong sa lokal ekonomiya sa syudad, kag probinsya ang pasalubong industry. Maluwas sa Piyaya Festival, isa ka Piyaya Museum man ang itibong kung saan makitaan ang evolution sa manumano nga pagmasa kag plansya sang flatbread o kun piyaya. It has been part of our life, ang piyaya. May mga snacks kita, piyaya. May pasalubong, piyaya. May gapangaluyag, piyaya man ang ginahatag. Every visitor comes with a piyaya. And there is the sugar or the sweet story of Negros in Piyaya. Ginalauman ang Piyaya Festival nga malinya sa mga mayor nga kapistahan sa Bacolod City nga nagatibong sang turismo sang syudad. Opo, Kiril Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.